Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Huwebes, Pitsa 18 na, bulan sang Marso tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayan, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente, mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang, sa Action Reports, first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, mga authorized person outside residence dapat magpresentar sang negative RT-PCR result suno kay Provincial Administrator Diaz. 130 milyones nga appropriation ordinance ginaprubahan sang sanggunian panglunsod. Isa ka pamilya sa barangay Singkang nadakpan sang Police Station 8 nagabaligya kag nagagamit sang shabu. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga gin-aprubahan na kahapon sang House panel ang hagna nga pamultahon sang 100,000 ang sinuman nga nuisance candidate sa mga eleksyon sa pungsod. Nasaad sa ginpile nga House Bill 91 ni Samar 1st District Representative Edgar Mere Sarmiento nga sa kada patigayunon ang eleksyon sa Pilipinas, partikular na sa national level, daw uhong nga nagatuluhaw-tuhaw ang mga nuisance candidate. Suno pa sa kongresista, sa pag-submit pa lang sang Certificate of Candidacy sa COMELEC, madamo na sang kandidato ang disqualified apang nagapapili pa sa national posisyon. Suno pa dire daw ginahimo nga lahog hampang kag kaladlawan lamang ang nasambit ka kandidato agod magimo nga magfile sang ila sini Certificate of Candidacy. Ang mga mapamatud-an nga nuisance candidate ang pamultahon sang COMELEC sang di magnubo sa 100,000 agod magserbe nga leksyon sa mga nagapanggamu lamang sa eleksyon agod mauntat na ang amo nga buluhaton. O galing,
diri sa pungsod Pilipinas, ang lain nagasiling, basta ikaw isa ka Pinoy, kabalo ka magsulat, kag magbasa, pwede sir, makapapili ka sa anuman nga posisyon. Dapat ligwaton anay ini. Dapat amindahon ang among lahi. Nga dapat kung magpapili ka presidente, kinahanglan na may ara kagid kurso. Hindi lahog-lahog pinakataas nga poder sa pungsod Pilipinas, lahog-lahogan mo inaya, nga dumalahan mo ang bilog nga pungsod Pilipinas. Makon mga kulukonsyal ka lang, pwede sir, o mayor sa isa ka banwa kag syudad, o kongresista sa isa ka distrito. Bisan pa gani, kinahanglan mo gid nga may ginakaptan ikaw nga mamatuod o kon graduado ka man lang sa anuman nga kurso. Kaya sa aton niya, basta kabalo ka magsulat, okay na. Kabalo ka magbasa, okay na. Dapat nanay, ligwato naton ang aton sini konstitusyon. Nga dapat, may ara nga kung mapipili ka presidente, kinanglan may tinapusan ka, may kurso ka, vice-presidente, senador, kongresista. Daw hindi man amo, mapungko kabida sa palangakuhan nga wala kay mo ya tinapusan, pagkatapos hindi lahog-lahog ya, makadto kasi iba nakapungsuran, bisitahan ka sa nagkalain-lain nga pungsod, ti anong imo day hambal karon, anong iatubang mo na, kabudlay. Kaniya mo na nga, dapat ang lahi ang may diferensya. So, ang tao kapag gusto, kaya mo nang lahi mo. Pwede mo lang ka papili, basta kabalo ka magbasa ka magsulat. Ang diferensya ang lahi. So, dapat islan, amindahon ang lahi, nga dapat may libel kung ano ang dapat sa isa ka presidente, vice-presidente, senador, kag iban pa. Amo na ang nagkakadapat. Di kung pamultahon ta lang na, ini sila nagpati mo lang sa ato niya kasuguan mo. Nga pinagusto lang, tinya, Pinoy man ko, kabalo ko magsulat, kabalo ko magbasa, madlagang ko yung presidente. Amo na ba lang ang mga plastada. Pagkatapos, amindahon ang aton konstitusyon sa mga pabutar presidente, ang edad, iplastar Mayo, ang ikasarang, iplastar Mayo. May kasarang kabla magkampanya sa bilog nga pungsod Pilipinas, kaya man ang mga nagapapili nasyonal, malibot na siya sa bilog nga pungsod. Di amo inang tunan, amo inang layi, ano makasarang ka, magasto, maglibot sa bilog nga pungsod, agod ikampanya ang imo kandidatura. So ang bot silingon, ang dapat islan ang aton sini kasuguan. Islanta para nga hindi magpinagusto papili nga bisan hindi magkalaamo mapapili kay moya presidente. So kasimple, islanta nga aton konstitusyon para nga hindi mahimo kotaw-kotaw ang pagpapili sa mataas nga poder sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06 na morning na sa bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Baw, natupan man kita sang ulan kahapon, daw ginkakas yaman ang kapaang sang panahon perting buo sa ulan. No? Kamusta na? Ang aton sinisyudad sa Bacolod, kamusta? Daw nag-ibwal naman, subaka naman ang aton sini COVID-19 nga nalat na naman sa Bacolod. Imbes nga nagsarurot, tumaas. Kamusta ang aton mga merkado? Kamusta ang aton mga driver? Kamusta ang sitwasyon sang dakbanwa sang Bacolod karon nga adlaw Huwebes? Bao, dali na lang. Mawagtang ang bulan sang Abril o kung bulan sang Marso, saylo na kita. Sa bulan sang Abril, unagin nga inadlaw, Semana Santa. 1, 2, 3, 4 ang Semana Santa. Ang aton patrol, nagalagulad na sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Aber, anano ang mga balita, anano ang mga isyo, anano ang mga presyo sa merkado. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, good morning. Ang patrol sa liwat naman travel. Kaya nagalibot na naman diri sa syudad sang Bacolod nang nasiplatan karon sang patrol
ang pila ka mga basura siya na Fred. Nga kon bala. Damo naman? Nara na naman. Wala ginhakot? Wala pa ni nahakot sang IPM, dadan pa lang sang Burgos Action na Fred. Oo. Makitan mo na. Adlaw gabi man ang libot sa IPM. Wala gyapon makot ang basura sa merkado. Wala gyapon Action Fred. Actually, diri sa area sang Burgos, roonhan lang bala sa YMCA. May mga pila na ka mga basura diri nga galalapta tungod sa mga ido ning ginalapta sang ido karon way pagyapon na hakot sang basura. Ari naman kita diri dampi action na Fred sa may hilado dampi. So sa diri skilid mano sa may CB Ramos ni dampi action na Fred di magsala ni CB Ramos. Ari POR naman ang mga basura. Kasi siguro action Fred medyo turutog daw gawa. Nanamian sila magtulog action Fred, no? Way pa nakanahako to ang pila ka mga basura diri sa area sang kuanda diri sa syudad sang Bacolod. Although nadisiplata na karon sang patrol ang pila ka mga street cleaners karon kaamat-amat na panilig sa ila siningitag sa ka mga area of responsibility particular. Diri naman sa area sang connection na Fred, no? Sa Uruanhan bala sa dalan sang Gonzaga, I think barangay 27 pagdiya ini action na Fred. So sa ining atin yon kamat-amat naman sa pagpaninlo sa pila ka mga dalanon. Although mala ang mga dalanon sa karon action Fred halog katama ang dalan sa mga sa area sang Lopez Haina sa sining tinion. Masyado ka halog pagyapon, katawhay sang dalanon dati suway. Sa aton sining mga kauturan, extra nga paghalong. Ko kita sa too action of Fred going kita, area sang Burgos, kailan taon tabi aksyonan, ang laragway man sang New Government Center sining kagahon. Bakit to kami to action Fred, at least makitaan taman. Kung bala may mga maayo, matahong nga mga bituon. Kayo lang basikon. Aga ka pa disgrasyada karon. Kamta mo mga tricycles direction na Fred sa may mga sa Bangga Patio bala. Kung facing ka towards sa east direction, ari sila sa isa ka bake shop action na Fred, no? Gahulat. Pero kung facing ka naman sa east, west direction, pabaybay abi, ari man sila sa Bangga Patio, gahulat sang mga pasahero. Speaking about basura, may mga lantaw ko direksyon na Fred, di ba may mga salakyan bala, ginahaboy na lang skilis ang dalan. Ari sa may iba nga mga basura nga, way pa ni na, natipon sa sining atin yun. Although, the way action na Fred, mga taxi sa karon, ari man sila sa panghigaron, partikular diri dampi sa area sang Barangay Villamonte o sa may Lupos East dampi na action na Fred. Ari sila diri tinipon sa sining mga tinion, gahulati isang mga pasahero. While ang iba nga mga tricycles going na sa area sang di nagalabay abi sa circumferential road, may mga pasahero man going sa south ang ibang diri pagkadto I think di magsala ni rekta na ni sa isa ka call center diri sa area sang circumferential particular sa may Villa Angela. Riho ang mga call center agents sininga tinion action of Fred gamat-amat naman sa paggwa ang ibang diri ari diskilid gapanigarilyo may pangapi diri skilid man action of Fred no sa sining tinion. Although temprano pa nagalambiong man ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 4 ang ibang diri I think sa iyan sa compact balas kilid sang New Government Center. May gabiyahe man karon I think iniya yan ni ka homesite nga sa lakyan no homesite going Central Market. Gwa na paulina ang iban nga mga call center agent. Masanag ang bulan, masanag action na Fred. Ang atubang mismo sa New Government Center, siga ang mga suga may pipila na diri
ka mga kauturan naton ang mga walkathon action na Fred ang iban suksok diri sang ila sini nga jacket, although may jacket hindi the jacket or medyo masanag nga klase pagka jacket daw plastic wala siya na Fred. Lantaw ko pang pakuan ni sang fats bala nila samtang ga jogging ti para tulo dayon ang ila sini nga mga balhas bala. No, amo ni ang ila sini nga suksok mayari man di reaction na Fred nga ga-jogging gidya nga daw nga dalagan man sa sini nga mga tinion ginalibot man naton ang likod mismo sa new government center may mga ginakayo man diri gali action na Fredo o may mga kahoy diri nga it seems nga para sa isa ka edifisyo. Hindi ko magsala check ta nebe kung mag-royal adlaw ipa-check ta kay action na dahil ko anong plano kaga proyekto posible butang sa likod mismo sang new government center although ang pavement itself Ano may construction? Oo, may base may construction ni siguro action na Fred kinakita nato ng mga kahoy bala diri nga ginbutang sa may footwalk bala dambi action Fred sa may pavement nga ginakuan diri basta wala man sa may nakabutang pero ang mga kahoy diri dakalaba nga mga kahoy nga ginapatindog nga ginalinya nga it seems kung kakita ka sa mga construction ginalinya na nila antes sila maghimo man sang isak kuandi ka edifisyo. Anyway, action na Fred ang mga kauturan naton nga nag-jogging sa sining tinion atubang sa new governmental center mayari diri nag-sit up mayari man diri action na Fred nga stretching antes sila mag-jogging o na antes sila mag-exercise man action na Fred pero makagalan niya diri action Fred kay kang ila sini nga fountain subong nga kaagahon mabatyagan mo na kay nagagiho na siya action na Fred no so katahom sang new government center masanag ang sugat timing pagit ang edifisyo sang syudad nga pwede kaya magpakuha sang imo sining pictures sa sining tinion. May mga tricycles man diri hulat sang iban man nga mga pasahero ang iban diri may skilid abi sang isa ka call center company o BPO company ang ari man kuan diri action na pre may mga baligyaan diri skilid nga pwede ka man niya kabakal kape may ni kay removable nga klase nga baligya action na Fred mo may sa tricycle lang bala gin butang pag butang diri at the same time ati mag-uro adlaw pwede naman sila makahalin at isang importante dira nakaserve sila kape kaga iban pa may sigarilyo na diri kag iban pa diri ka bakal ka atis para maka samtang ka obra ka or samtang break time sa imo obra maka-relax action Fred. Oy by the way action Fred naka-istorya man kita kahapon nga adlaw sa pila naton nga mga kauturan nga nagbalik no sa ila sining serbisyo. Congratulations after 6 months kapag pahuway balak siya na Fred. Balik si suspension. After nga 6 months nga suspension ang sa barangay 11 si Kapitan Evelyn Tangsan ati nakabalik man no sa barangay 11. Sa barangay 19 si Kapitan Kim Pirabo kapon nga adlaw man ati ginasuguran sa isak misa ang liwat kapag balik sini sa serbisyo although pag welcome sa action na Fred pipila lang ka mga supporters ila bangod mga sining mga supporters in general ati kay ang laragway sa barangay 19 action Fred ang majority to nga mga balahigin pangguba na bala action Fred. That is why nga jutay pero may nabilin pa man tong pila ka mga panimalay and at the same time ang laragway man sa nga barangay hall after sina ang controversial nga kapitan mismo sa barangay Tangob nakabalik man action na Fred liwat sa pagpangalagad pero sila niya sa pagpahuway niya kuno may mga na-realize man siya ang importante kuno sa iya serbisyo hindi na siya mga away-away na away-away Pero wala pa matapos ang kaso sa ombudsman.
Yes, oo, wala pa na tapos ang kaso sa ombudsman kapin pagida nga issue sa donation box balak siya na Fred. Ati ang issue sa donation box. Suro saya na-dismiss na to matapos ang apat ka bulan ginasabat kaga suno saya ati donation box siguro siling niya kunan niya suportahan na lang suportahan na lang siya. Pangabay naman sa iya sining mga constituent particular sa iya sining mga kaalyado suportahan man siya mo lang niya sibling pangabay niya diri. At the same time action Fred sa iya sining gin abi-abi man siya sang iya sining mga mga empleyado plus ang iya sining mga supporters dito sa barangay Tangob. At ilipay man siya after sina nga pila ka bulan o 6 months abing suspension, liwat sila nakabalik man sa serbisyo. Again, congratulations. After 6 months, kabay pa nga maka-serve na sila asang mayad, kag malikaw naman sa sining mga issue, especially ang social amelioration program. Kaya muni ang Action Fredro, dako nga issue ang ila sining nabaton previously o ila sining na angkon previously na after sa anomalya nga social amelioration program. Ina mga aligasyon pa man lang na. Ginatunan pa sang ombudsman kung bala may bugat ag akusasyon. No? Inasumuti lunsay palang aligasyon, pag-abot sang tsimpo nga mamatbat ang ombudsman, ulaton ta. Yes, oo, amo na ang pinaka-importante dara, no? Basta ang importante sa karon, balik sa pagpangalagad. Mayad nga pagpangalagad, likawan na yung ginaway. Suporta lang yang pangayo nila sa sining mga pag-tiner nila o kanliwat nga pagbalik sa poder, suportahan lagid lamang sila Action Fred, particular ining mga proyekto for the sa kaayuhan abi sang barangay. For Action Fred, amo ni ang pila ka mga sitwasyon karon sa syudad sang Bacolod. And at the same time, mga tricycle mayari pagali diri Action Fred, mga trucking nagamatamad. Mayo man matamat galing pagbiyahe sa mga trucking going sa area sang north o kuna Victoria Snake kay may mga karga ni sang tubo. Ang importante lang diri hindi maglalapta ang ila sining mga tubo nga kung kaisa masyado ka higo sang dalan ina bangod man sa mga nagalalapta man nga tubo. So by the way, Action Fred, ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kape nga puno sang yerba kape nga makahatag relaxation sa imo lawas. Ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C nagapabakod. Rectas Patrol with Action Nani Kirao. Ang kaksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na madmadron, bugtaw na, panumduman na ang imo obligasyon. Ananong obligasyon sa sulod sang puluyan. Pagkatapos, diretso kita sa merkado. Kung may unod ang bulsa, bakal it pamahaw, karon nga kaagahon. Anano ang sa pinsar nyo subong? Nga manamit isudan, karon nga kaagahon. Ako ya kasimple gilang sa ginapulo pangita sa ginhawa ko, karon nga kaagahon. Luyag ko, mabakal ko na blang ugabalingon, nga hindi tama kadlag ko. Sanlagon mo na siya. Pagkatapos, butangan kamatis, kag sibuyas Bombay. Sabawan ininit. Hanggop na ho. Amo lang ang ginapulo pangita ya sa ginhawa ko. Daw kanamit, no? Nahidlaw ko bala sa itong tsimpo nga daw kanamit ikaon. Kung ang mga ginapanakot mo sa pagkaon mo ara sa ogsaran mo. Namit din mo na ginapulo panumdum ko na sa una bla. Nga magwa ka sa balay mo, damo da sa mga utanon, may ara kada mga dahon kamuti, no? Nami, no? Nang daw guntingon mo sa ugbo siya bla.
kag patapos lapuhan kag isausaw sa sinamakan, amo na sa una ang pangabuhi mo. Pigado kita sa una. Amo na ang masamig na sudan. Kung wala gid unod ang bulsa, lagaw-lagaw ka lang sa imo ugsaran, kung mapisan ka lang, mabuhi ka gid, no? Namit man, no? Kampiyon man sa una. Kung anong masiplatan mo lang sa ugsaran mo, amo nang isudan mo, ay, pagkanamit to, garaguso managiya mo. Inang ugbos ka dahon kamuti, wala ka nagitsudan, lapuhan mo siya. Pagkatapos, kiaran kamatis, buwes Bombay, asos. Kung may kalamunding ka, pusaan mo siya. Kag isulo sausaw, garaguso agiya, portes pagganamit. Oh, ano pang inhulat nyo, plo pamahaw na kamuda, adlaw ron! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na unang roll call sa aton programa karon nga kagahon kay Ibon Bosher sa Germany. Good morning. Kay Jan Isguera sa San Mateo Rizal, upod naton karong aga. Kay Cory Bidahas ang Kuwait, ga monitor na. Kay Alex Montisa, babsuki tani. Nira man sa aton sini nga mga kauturan, kay Maria Lourdes de Jesus sang Country Homes Alihes, kay Guillermo Clarito, kay Milagros Morales sa Maao of Danay na kita, kay Diloterio Acosta Gare, good morning man. Kay Yuditurta de la Piña Barbecue, morning ko no, kay Lulaya Turing, happy birthday ko no kay Tita Ya Ebone. Kay Banisa Mayo, kamusta ka na? Natunaw na ko no sto dito. Ang snow natunaw na, okay na Mayo na. Morning ko no kay Noel Amara, sang Canada. Kay Joel sang Brazil, good morning. Kamusta na sa Brazil? Kamusta ang COVID da? Kay Jubal Trinidad sang Kabangkalan. Kay JBL Luntayaw, good morning. Si Noel Amaro, kamusta ko no kay Banisa dira sa Minnesota. Sige. Morning kay kumpare ko no Boy Yulingo sang Mandalagan. Kay Prido Bernel, good morning. Kay Sheila Alagos na, good morning lang. May lang nga pag-monitor, tagsagid ka kagahon. Dira kay Eveline Pamusino, good morning. Kay Ronnie Gordon, good morning. Kay Rosalie Sombero. Kay Buds Perlado, good morning man. Nagamonitor sa San Road, Yatsuka. Sa dini, Russia, Porti ba? Sa Russia, si Buds Perlado nagamonitor. Kamusta ang signal sa Aksyon Radio da? Sa Russia, mayuman? Sige. Morning lang sa inyo. May lang nga pag-monitor upod-upod sa aton karon nga kaagahon. O dali ginang sa aton mga utod, di kita anay, no? Mayo ni kay kagahon pa. Kinahanglan, magpa-check up na kamo. Pwede pa ang libre nga medical. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulog sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Kayo si Mungkal Torillada, good morning. Si Bads Perlado, dito sa Russia, sila niya baskog kuno ang signal sang Aksyon Radio dito sa Russia. Morning da, taga Russia. Kailani Mendoza, Sauce, Baliega, sa Don Jorge, Barangay Don Jorge, Araneta. Kay Manjo Arnijo, good morning man. May lang pag-monitor, tagsagid kagkagahon. Kay Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, Jesus Indico, Monsing Syukon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, mga kay si Boy sini, kay Jubert Carion, kay Mayor, kay Jutay Pasqua, kay Lorini Canson, kay Buniad Bincula, kay Bibi Tan, good morning, kay Jerome Solinap, kay Engineer Nariel Bantay, mga miyembro ini, sang kay si Boys. Morning mada, kay Marvin C., kay Johnny Hidalgo sa Manapla, kay pare Erning Hurillaga Bugtaw na ni, kay pare Istoy Querido, good morning, kay Judge Snap Diamante, good morning man. Kay Bitilaw Sabi Nalabagan, kay Ruben Tampos,
Sang LTO, kay Pareribiyas Arroyo, kamusta? Kay Roy Marino ba, si Raul Alibuga, galadlad na da siya pamahaw, karon nga kaagahon. Kamusta ba kahapon? Kanami mano? Kay nagtupa ang ulan. Tiyan bilog nga Visayas, maka-experience sa magalumon nga langit nga may panalagsa nga pagtupa sang ulan. Mahinay tubtob kasarangan hangin gikan na sidlangan pakadto namin na sidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Mayo-ayo na bisan paano gapasulod na kita sa Semana Santa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:33 na. Si Martin Aliling nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Ariglado standby ka mo anay, mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito.
Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang Ay na kita karon nga kagahon na kamusta na ang aton mga utobaw nagaibwal na amat-amat na gasaka naman ang COVID-19 so kon lantaw na ton daw kadelikado di bakulod nagsaka naman ang natapikan sang COVID nagbuto pa siya nga daan ay ano ini ang nagakatabo subong sa bilog nga pungsod Pilipinas. Sige ang bakunahay, sige man ang saka. Siguro may mga problema kita, no? May problema kita nga daw nalipatan. Anano? Posible daw kumpiyansa ang tao. Posible ang pagtinipon-tipon sa pila ka mga lugar katulad sa mga balay bakasyunan, lugar bakasyunan, ang pag-abre sang aton turismo, ang pag-abre sang mga restaurant kag iban pa. Pila ka mga nangin kabagdanan posible sa pagsaka naman sang COVID-19. Ang paggalog sang restriksyon posible. Dako ini ang iya sini impact sa pag-ibwal naman sang balatian kag Kagaw. Perting lambiyong sang Kagaw subong. Imbes nga nagnubo kita, sumaka naman sa iban nga mga kaprobinsyanan lockdown dire, lockdown dito. Kung tani daw kanami na pamatian to, ang siling ni Presidente Rodrigo Duterte nga sa bulan sang Abril, posible nga maghalog na ang mga restriksyon mo ano man yung sumaka naman gulpi. Porteo. Ti karon gatinudluanay naman kung sino ang dapat basulon sini. Ang iban nga mga opisyal sa gobyerno ginaaragkada na subong nya kamo malanggani ang una nga nagalapas sa mga health protocol. Kadto kamo sa mga lugar sa diin kamo ginaagda, wala man kamo gasuksok sang nagakaigo nga taming para sa Kagaw. Amo nang nagakatabo subong. Ti bangod sa paghalog, amo na ginatudlo nga posible kung hindi ini mauntat, masaka lang nga masaka ang COVID-19.
COVID-19 nga kagaw. Ay, san-o pa kita makapahuway. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Dira kay Erne Odasco Lidas, good morning lang. Kay Remia Graves, sige, from Georgia, Atlanta. Dua ka bagay ni, Remia Graves o Remia Graves. Depende kung paano ini naton basahon ang ila sini ngalan et apelyido. Kaya manti, sa Georgia, Atlanta mo, diba sibla Americanized. Kayo tay Benedicto, good morning man, dira sa Victorino Heights, Mansilingan. Nagaupod man sa ato na, karon nga kaagaon, upod-upod lang sabay-sabay lang kay duludugsing kita sa kaagaon. Okay man? O sige. Aber, mapahuway ako ang pila ka minutos kay masulod ang paid program. Pero hindi ka mo magalin, kay balikan tapa ka mo. Hindi ka mo magbiya, kay balikay kita dugay-dugay. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ano ang kaintangan? Responsable ang pagbalita, dahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ka mga tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan
peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. Anong kadlaw mga 4 milgid ang ginsaka sang COVID-19. Subong ginapulupunggan, lockdown dito. Amo lang ina ang mahimo naton para mapunggan ang padayon nga pag-ibwal sang COVID. Porte, no? Hindi maintindihan galing iba naton nga mga utod balabaw, wala gi disiplina. Sa mga baybayon sa Domingo, porte kagutok ka ang nagapaligo. Sa pagkagutok-gutok ka, wala na social distancing. Amoy ng kabagdanan ko nga nagduging naman ang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Base Happy Parkon Gayunaw. Sila ni Pariuli gamonitor karon nga kagahon. Kay Lurito Armas Bidaha sang Narawis Sinigaran, good morning man. Kaibilin Duga-Duga Holgen Katalogo sa Mansilingan. Si Remia silinya mapuli ko tani sa Abril. May flight ticket na kuno nya ni man daw kabudlayaw. Kay Ami Agustinis Baron muning kuno kay Elmer Jupil Magno da pamati sa Kalumangan Bago. Kay Hangila Liarte gayon dato. Sige sa Bangga Tutong Pilisa ga monitor. Kay Rosalina Arellano Espadero. Si Utay Benedicto niya no abi kay damo pasaway nga kabataan. Kay Aida Alunan,
Kay Pilinura Oliveros sa Barangay Robles, La Castillana, good morning mana. Kay Huma Lumina, good morning. May lang nga pag-monitor. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Nagapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Nura Oliveros, gamonitor ko no si Eddie Cortillo, tiyo iya sa Pasig. Kay Lino Palik, kay Jocelyn Calamaan, good morning. Diraman kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Sa Barangay Agimeto, La Carlota City. Ano niyang headline nga? Isa ka health worker, ginbakunahan, patay sa COVID. Ginbakunahan siya kontra COVID, napatay siya sa balatian nga COVID. Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Relax, makadali, mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination.
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vacunation! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon.
Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize. Kay Warlito Nisha, si Catibero Aresia, kay Yasmin Roldan Rabilio, subuman kay Ronilo Mendoza, si Dodge Dalida Arasia. Diri kita na kapi-kapi kita makadali. Dr. Alfred's Green Coffee ang aton recommend. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may Standard time, las 5:16 na. Kay Apple Alvarez Tade, good morning. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Aber, diri kita. Isa ka pamilya sa barangay Singkang nadakpan sang Police Station 8 nagabaligya kag nagagamit sang syabo. Si Action Eric Magbanwa may report. Action Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Isa ka pamilya ang nadakpan sa Police Station number 8 nga nag-istar sa Puro Kaingin, Barangay Singkang, Siyudad sa Bacolod. Way labot Action Fred nga nagabaligya, nagagamit pa sa kinadilian nga droga sa bypass operation nga gipangunahan ni Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 na resto nila ang asawa nga si Senya Garcia, 53 anyos, nga mo ang subject sa bypass operation kalakip sa Siringabana nga si Renato Garcia Sr., 58 anyos. Nadakpan man Action Fred ang 16 anyos sila kabata nga isa ka rugby boy lun sa ini pumuluyo sa nasambit ka lugar. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Major Jory Puerto na abtan pa nila Action Fred ang tatay kag bata sini nga 16 anyos nga kuntani magahigo pa sang Cebu sang ginkandak ang bypass operation. Sulok kay Puerto Action Fred, una na nadakpan ang bata nila sinisadto nga ginkilala sa kay Renato Garcia Jr. sadtong Agosto 21, tuig 2020 kag ginrimit na sa Bureau of Jail Management and Philology Desyembre tuig 2020 sa kaso nga illegal possession of prohibited drugs. Sulok kay Puerto Action Fred, ang Iloy amo ang nagbulos sa pagbaligya sang Cebu matapos madakpan ang iya nga bata. Pag masubod ni Action Fred kay pati ang amay kag 16 years old nga bata ang gagamit man sa ginadilian nga droga. Na-recover sa kapulisan sa station number 8 ang kapin 5,000 pesos nga bilis sa Cebu sa matabo ang bypass
operation. Bali, nabaklan niyo si Shinya. Siya gini ang nabaklan mo, kayang bata yan rugby boy na sa may Gisano sa Macdo. Amo ni isa sa mga sundan. Tapos ang iloy ni nabaklan sa tropa ni, amo to nga gintigay na ang baybas. Kadiwa ko bakal namon. Pag kuha sa tropa, ang may ni nagbutang pa sa items sa improvised voter nila. Kasi hindi pa sila sa anak yan. Anak nila damay-damay nila. Kaya ang bata ni, produce size years ni, mag-order sa SDC. So maling bata ni Sir daw, kriminal daga abusar sa Gisano? Kung magbangag gani, siya kapasaway tas may makdo. Kaya motor dra ginapanumban niya na. O sinaragas ang polis, ginapayat-payang ng polis niya. Pagabot yung kagabi, mahigop pa ni Tani ang magamay? Oo, sir, mas hindi pa niya sa Tani na takpan niya. So problema na sa lugar ng bata, sir? Problema gani, may rin ang dakpan na siya. Balat na ang SBC siya, mag-reform sa iya. So kung magbangag ni Sir lang bata, abusar na dagli, sir? Magbangag gani siya, abusar na siya may McDonald, panumban na motor na grab ba. Anak yan nadakpan namin ang tropa ni. Remit naman to sa DGMP. So kay ang anak mo ning kusog man na siyang time niya nga siya ang baligya. Di ang iloy na nagbulos ni. So sa among alternativa diri nga kusog man ni mamaligya ning bata iya man nadakpan. Tapos sa tupad balay nila may isa ka kwarto nga sumipan ng Action Fred, si Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station No. 8 sa interview sang Aksyon Radyo. Ining report, ginadulong si sa Kaluwansang, report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Fred Salanga. Masobra 4 kadekada nga pagserbisyo. Bantog nga komentarista sa radyo. Aksyon Fred Salanga. Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Kinkilala bilang Icon of Radio in Negros Occidental sa Tingog Kagandurawan Awards 2021. Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kay Apple Alvarez Tade, good morning. Kay Binong Sitinta. Kay Mon Lisay sang Hinigaran, good morning man. Si Banisa Mayo, Arisyo, good morning da. Kay Bagi Alila Bags, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa Dante Makilana kay Maria P. de la Cruz nagaupod siya sa aton karon nga kagahon subong man kay Ruan Ong. Good morning man. Sige. Diri anay kita dali lang, no? Kung may mahikapan kamo nga bukol sa lawas, abyan hindi pagpadugaya. Basi mangin. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgal. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is... At time, las 5:27 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 26-37. Una nga bula 26 kag 37. Second draw 26-37. O pareho. Ang ikadwa nga bula mo man 26 kag 37. Third draw ikatatlo nga bula 26-34. Ikatatlo nga bula 26 kag 34. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita ang jackpot 62 milyones 481,789. Resulta in any order 2,
28, 36, 35, 343. Resulta sang 645, 2, 28, 36, 35, 3 kag 43. Saylo kita. 655, baudako ng jackpot. 264,788,754. Resulta in any order. 6, 1, 28, 13, 26, 45. Resulta 655, size 1, 28, 13, 26, kag 45. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna,
Kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face Sa shield. Nabulao Resort sa Hinubaan. Di Anton Diaz, good morning da. Kay Kairos Plaki, good morning man. Kay Francisco Guangco. Kay Jocelyn Libuon Dispoho. Si Hilario Daco Aranico, kaupod sa aton. Si Elizabeth Malaka Gamala. Pilisinin ko na sa pamilya Malaka. Kay Imbong Diocampo, good morning. Dire kita, balita City Hall. 130 milyones nga appropriation ordinance ginaprubahan sang sanggunian panglunsod. Detalye upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayang ag-aksyon of Fred, unanimous nga ginaprubahan sang sangguniang panglungsod sa Bacolod City ang 130 million pesos nga appropriation ordinance action Fred sa virtual session kahapon nga adlaw. Ginapahayag ni City Councilor Cindy Rojas, ang chair sa Committee on Finance and Appropriation, sa mga pondo action Fred, 40 million pesos ang gikan sa surplus sang 2020 General Fund, samtang may surplus man nga 90 million pesos nga gikan sa tinalikdan nga mga tinuig. Sa mga pondo action Fred, 110 million pesos ang magakadto para sa sweldo sang existing nga mga job order casuals para sa bulan sang Oktubre tubtob Desyembre tuig 2021, samtang ang nabilin ang makadto naman sa operating expenses sang syudad. Gin-explain action Fred ni Councilor Rojas nga sa idalom sang 2021 budget napainan lamang sang pondo ang mga job order casuals humalin Enero tubtob Setyembre tuig 2021 magluwas sa departamento sang Bacolod City Health Office. Through the effort man sang aton nga city accountant, nakakita siya sang surplus amo na nga din present sa aton nga city mayor, and then it has been allocated for the purpose of general services. No, a portion I think goes to general services, kaya iban will go to operating expenses. Nabatian si Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Sa Anton Plus Gold, mga kaaksyon ang makabulig para malikawan ng cancer. Ang vitamin D3 bangod makabulig ini sa madamong nga balatian ang isang cancer nagabato sa mga infections, nagapanubos ang blood pressure kag nagapabulig man pabakod sa aton nga immune system. Life Extension Coffee Mix mer sang mangosteen fruit extract kag ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
pagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negros anon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Babakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ang mga kahintangan responsable na pagbalita pagkain na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dalang at palangga Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat. Ang galing ng alagang Biogesic. Morning da kay Elisa Iligan sang Canson Subdivision La Carlota. Si Duna Nabarte Macario kay Larry Picoda sang Puro Kalubay Sampinit Bago good morning. Kay Rudelin Alvarez Bayabado.
kay Rinaldo Tilos Espadero nagaupod sa aton karon nga aga. Mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history.
gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Good morning sa pamilya Bairada sa barangay Madalag, Ibi, Magaluna. Inatamyaw kamo ni Sonia Baira sang Rosal Takuling. Diri kita, mga authorized person outside residence dapat magpresentar sang negative RT-PCR result suno kay Provincial Administrator Diaz. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ang gobyerno provincial sa Negros Occidental paagi sa kay Governor Bong Lacson kaga Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II ang luyagman nga ipaidalom sa travel protocols ang mga ginatawag nga APORs o kon authorized person outside residence. Ini matapos na talupangdan nga ang APOR ang isa man sa mga nagapadugang sang COVID-19 active cases sa Negros Occidental. Suro kaya Diaz, dapat nga magpresentar man sila sang negative COVID-19 test results antes makasulod sa probinsya para masiguro nga sila ang wala sang ginadala nga virus. Sa record sang Provincial Incident Management Team o PIMT, kalabanan sa mga nagpadugang sang COVID-19 active cases, ang mga locally stranded individuals o LSIs, kag ang APOR. Ginehemplo ni Diaz ang pagpositibo sang isa ka opisyal sang DILG Iloilo nga makabigman nga APOR, way na nagpaidalom sa swab test. Naggatambong sa isa ka aktibidad dali sa Negros Occidental, apang pagbalik sa Iloilo, nagpa-swab test kag nag-positive sa COVID-19. Yari si Atty. Diaz. So biskan APOR, amo nang ginalabi sa aton mga mayors and governors, ka ang APOR kadamo sang sitwasyon nga sila ang nag-create sang panic sa aton community. Maabot sila hindi sila magpa-check up. Later on, we find out positive sila. Tanan kita carrier, tanan kita susceptible of being infected and capable of infecting others. So why should we treat you differently? If you really want to take care of business and at the same time take care of the needs and the health of our constituents here, mavoluntary lang kamo bala nga swab. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Henoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Mao si Miri Alaguer, inasuli pa no? Kay Michelle Sayo, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ninya Villaflor Lumakang. Evergreen Herbal Capsule. Agapasimbanwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa That time, las 5:58, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Tupod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, arestado ng 27 anyos nga soltero matapos nagbaligya sang ginasuspetsohan shabu sa Barangay Estefania diri sa syudad sang Bacolod. Ini siya ang naging kilala kay Daryl Navarro, residente sa Purok Araw, Barangay Vista Alegre.
sa diin ini siya ang nakuhaan sa nga duha ka plastic sachet sang suspected shabu, more or less mga 5 ka gramo nga may dangerous drugs board value 34,000 ka pesos. Si Navarro nga preso karon sa custodial facility sa police station number 4. Reports and patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:59. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatang palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo.
kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,